Sabado pitsa 14 na bulan sang Mayo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga tundaydayon karon nga adlaw. Presidente Duterte dismayado. Manaog na sa pwesto ang mayor niya nga programa wala gid mauntat ang pagduging gihapon sang druga sa pungsod Pilipinas. Siling ni Councilor Nubero, nya kon ano giman nga komitibang ihatag sa amon no problem. Gusto man, kumilit nya mapatag ta. No ginapamangkot ni Presidente Rodrigo Duterte kadamo sa nagamalfunction nga mga makina. Ang manami nga balita halin kay Vice Gobernador Ferrer nga ang Negros Island Region posible kuno nga matabo dire sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ni ang ginahulat sang tanan. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasagkagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal sa ubo sipon kagilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 negatilo sang aton dugo nagasilig sang mga impurity kag toxin sa aton atay nagabulig panubo sa aton blood sugar bangod sa mga organic compound niya bisin charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sang diabetes dire kag kinanglano naton ang DTX 500. DTX 500 mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay media. Wala gid dismayado gid si Presidente Rodrigo Duterte. Nya manugtakop na. Hunyo 30 manaog na ako sa pwesto. Pero dismayado ako bangod sang wala untat nga arangkada sang anti-narcotics drive nagapabilin ang ilegal nga druga sa pungsod. Porte na. Ang mga aligasyon nga pinatyanay, porte na. Ga kinam-kinam na ganili ni Presidente Rodrigo Duterte nagligan nga adlaw. Nya do kanamit pagid pamatay sa mga drug lord, bisan 3 kag di malang. Antes ko manaog sa pwesto. Di siling sang presidente, siling niya sa masunod nga administrasyon, halong gid. Dapat bantayan maayo ang pagsulod sa iligal nga droga sa pungsod. Tuod no, do sunlog, pinsarabla, pagpungko iya, 3 kabulan. Untaton ko, wala mauntat. Anom kabulan, wala gyapon. Nyay sa katuig, wala gid. Anom katuig, wala gyapon. Porte gyapon ang arangkada sang illegal nga droga. Wala untat kay manti pala nga buy-ana ini sang pumuluyo. Isa pa ang ginadakop ti mga small time. Dapat dakpon niya ng mga laboratorio kundi nagaling nga pungsod pakigangot kamo dito kung nga nagaasog gihapon ang illegal nga droga dire sa pungsod Pilipinas. Mayong performance ang presidente bisan paano nahagan-hagan ang droga. Kay kung wala sa magpungko, base kon tanan naton nga mga hobilis durugista na. Pasalamatan taman siya. O galing nga mula na, medyo palpak lang. Kay padayon gyapon na pagsulod, minilyon pa nga syabo kag droga sa pungsod. Ang buot silingon, amuning proyekto sang administrasyon Duterte nga wala magmadinalagon na pahagan-hagan lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 33. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag. Dito ako, ining liwat nga ginpili nga councilor sa Bacolod, abogado nga si Renisito Nobero. Balo ka mayoriya sila. Ako ya husto ina ang tindog ni Nobero
nga kon ano ang ihatag sa ila nga komitiba sang mayoriya, wala ka mahimo kay minority sila mo. Sa grupo sang progreso, 4 ang nakasulod. Si Cindy Rojas, si Imang, si Nobero, kag si Israel Salanga. So natural lang ina, tagsa ka magkambyo ang administrasyon, kag kon mayoriya ang konsihal, depende na ina sa mayoriya. Pero siguro kung makita sa mayoriya nga nag-perform ka, kag kung angayan kaginman sa among komitiba, basi hindi man nila pag-idalok. Pero kung hindi pag-ihatag sa imo, ang imo naluyagan nga komitiba, wala ka mahimo. Masunod ka, bangod minoriya ka lang. Mas madamo sila. So ang silingon, hindi man na pwede nga ang mga komitiba sa Pinas ihatag sa imo nga minoriya ka, kundi dito na iya sa natural na iya. So husto ini ang tindog ni Councilor Renisito Nobero. Nga kung ano yang ihatag sa ila, tungdan nila. Amo nang siling ni Councilor Ising Salanga, nga kung ano nga komitiba, kung diin siya ipilak, ang importante, ma-perform sila. Amo nang importante sa tanan mo. Bisan ano lang nga komitibang ihatag sa imo, kung nag-perform ka, kag ginatungdan mong trabaho mo, wala gi-diferensya. Ambot silingon niya ti. Handa kaya mag-ubra mong, handa kaya mag-perform, diin ka man ibutang ka komitiba, ma-perform ikaw. Depende lang ina. Kay manti, kon karon nagpungko ang mayoriya, kabalo man sila nga amo ni ang porte mo, amo ning komitiba mo, amo ning ikasarang mo kag ngayan kada, daw base pa man lang ihatag sa imo. Pero kung tagaan ka sa komitiba nga daw hindi kaya angayan da pero ginhatag sa imo, bato na. Ang importante nga kung ihatag sa imo, mag-perform ka dira, obrahang trabaho mo, kag ginbutar ikaw para magserbisyo sa tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 41. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may Ag Oriental. Amo ning ginapabot one region. Na-monitor ko si Vice Gobernador Jeffrey Ferrer siling niya, posible madayon ini. Kay suno sa iya, asawa ya ang mag-autor sang laye nga magtukod sang NIR kag kumpiyansa siya nga suportahan sa mga kongresista kag party list sa probinsya. Kabay pa. Manami ini. Ako ya basta manami nga mga proyekto, manamit updan. One Negros, one region. Nga bintaha sa bilog nga Negros. Bintaha man sa Bacolod. Dito sa Rion Size, kung magkuha ka sang imo mga dokumento, makadto ka pa dito. Kung anano nga mga dokumento kinanglan mo, kinanglan magkanto ka matabok ka pa sa Iloilo. Palo-apon mo ditong imo mga papilis. Kung hindi matapos, matinir ka pa dito. Gasto ka pagkaon, tululugan, kag iban pa. Abot silingon, may kabudlayan. Pero kung diri na lang tukuron, ang mga opisina nga ginakadto dito sa Taga Negros, ibutang mo diring opisina nga dire na lang mapalo up sa papilis, mas mahapos. Hindi bala? Hindi ka na magadto sa Iloilo, butang ko,
ang mga opisina nga kinahanglan mo ibutang sa sentro, ibutang mo sa syudad sang Kabangkalan o kundiin nga syudad nga ibutang ina siya nga hapos na lang ang pagpaluap sa mga papilis kung taga Bacolod kag taga Negros ikaw. Amo nang buot ko silingon nga kung maaprubahan ini bintaha ini para sa probinsya sang Negros Occidental. Nami ni siya, pro. Para sa ako niya, kung butangan tadiya sang aton kaugalingon nga opisina, nga hindi na pagpabudlaya, banunudlo naton, o kung magkuha ka kung ano nga mga reglamento, kag dokumento, kinanglan gid nga magpadulong ka sa Region 6. Di kung may-ari kita dire, may-ara kita region, ang mga opisina ibutang de, kundi dako kayo gid ang kayuhan kag hindi na mabudlayan ang taga Bacolod kag taga Negros. Kabay pa nga ang pananawan sang vice-gobernador nga si Jeffrey Ferrer madayon dako nga bintaha sa probinsya sang Negros Occidental. Isa pagid siling ni Vice Gob, siling niya ang pagtukod sang taytay nga magaangot sa Negros kag Guimaras. Nya do matagaan man sa igkalupangod ba ano ayhan gurno katahom no nga may taytay halin diri sa Negros pakadto sa Guimaras. Nya mga pet sa Guimaras baka na hindi ka na mag-agis bapor kung may salakyan ka nya makadto tabi sa Guimaras mangumpra tapaho to daw kanami amo na ang pila ka mga ang ekonomiya magauswag pagid Guimaras kag Negros ba sano ayan ini ma-realize man may pulo ka tuig ayan magpulo ka tuig pila to edad ko man basi makaabot pa man. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 50. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagabuso nga nag-take sang vitamin D3 supplement, mas nubo ang probability nga magka-pre-eclampsia kung inkumpara sa mga wala naka-take sang vitamin D3 supplement. Mag-Life Extension Vitamin D3. Makabuli gini develop sa baby's bones, teeth, kidneys, heart, and nervous system. Life Extension Vitamin D3 for stronger immunity kag para makalikaw sa pre-eclampsia during pregnancy. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Ang panyawan ang nahibaloan bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga tanom nga napapatudaan na nga nagaangkol sang sangkap nga makabulig sa lawas kag kilalaman nga isa ka mirakulo nga herbal kag karon ang panyawan nakakapsula na nga mabakal sa butika. Ginapakilala Zed Panyawan Herbal Capsule Plus. Napapatudaan na nga makabulig sa pag-ayo sa mga ginapatyag kasumong sang high blood pressure, high cholesterol levels sa lawas, diabetes, kidney stone kag madamo pang iban. Dali na kag mag-Zed Panyawan Herbal Capsule Plus. Do approved therapeutic claims. ACS Milyones. ACS Milyones. Mga misis, bili na kayo ng mga ACS products para may chance maging milyonaryo. Ito ang kombinasyon ng mga empty packs na ilagay sa entries nyo. 4 sachets ng unique 10ml or 1 box ng unique 50ml, 100ml or 150ml. 3 sachets ng Pride Powder 40 grams or 1 pouch ng Pride Powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams. Or 1 wrapper ng Pride Bar 400 grams or 2 wrappers ng Pride Bar 100 grams. 1 box ng Star Wax 90 grams or 180 grams. 1 wrapper ng Shield 60 grams or 1 box ng Shield 90 grams or 120 grams. 2 sachets ng Smart Liquid 50ml or 1 pouch ng Smart Liquid 200ml or 250ml. Or 1 labeled wrapper ng Smart Paste 200 grams or 400 grams. Or 1 box ng White Rose Papaya with Vitamin B3 Soap 60 grams or 120 grams. 3 sachets of Charm Fabcon 30ml or 1 pouch of Charm Fabcon 400ml or 800.
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pa makaproklamar presidente daw medyo ganyanaguso na kung sino magapungko House Speaker sa Kongreso. Si Romualdez daw kitao na gid kayo pakaisa ni Bongbong Marcos ang mangin House Speaker. Tabi butang kay iba nga tao da kung arang parente mo, pakaisa mo kung pwede man, ang buot silingon kung kapable man lang nga mangin House Speaker. Hindi lang House Speaker ang ginalantaw subong nga ginabangig-bagigan Senate President man. Mabulos kay Soto kon Senate President ang presidente nga si Bongbong kung magpungko na siya, kundi na mas malapit kay Bongbong Marcos, sigurado makipyok ina dito kag maglabi nga mangin Senate President. Sino subong ang kitaon nga posible mangin Senate President si Mark Villar kag si Win Gatchalian. Duwa ni sila. Sino preparable abe? Kung si Bongbong Marcos presidente, sino pilion niya sa duha? Of course, ang mas malapit sa iya. Kung sa bagay, malapit man si Gatchalian kag si Villar, palabi-labi ini kung sino mapungko nga masunod nga presidente sang Senado. Bulos kay Soto amo ginaya. Basta gani may transition, basta gani may bag-o nga magpungko, ang buot silingon ang tanan na may pag-ubag-o na. Kabinete, ehemplo. Tanan nga kabinete na sa Defense, DILG, tanan nga mga juicy nga mga pwesto, alang-alang mo na ihatag sa kontra, kundi ihatag mo sa imo kaalyado. Si Abalos, natawa, DILG na. Ang buot silingon, kung husto nga pagpili, basta makaserbisyo husto Base may retain man si Bongbong Marcos, depende na sa imo performance. Kay kung maayong performance mo, bisan ara ka sa piyak nga partido nagligad nga pinili ay, kung makita sang administrasyon nga bag-o nga nagaperform ka kag kinahanglanon kagid sa iya kabinete, hindi na sa magduwa-duwa nga magkuha sa imo. Magluwas lang kung nagligad nga eleksyon, agad kaya intra bombardiyo, agad kaya waswas, wala na tsansa. Amo silingon, pahuway ka na sa banga. Amo na yang politika, amo man na sa lokal. Natural na ya, hindi maglain buot nyo, kay mati pawidir-widir lang kung si Presidente Irap Estrada pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.